Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita. Una sa aksyon. 10 minutos nakaligas at tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat Bacolod, Negros Occidental. Maayong hapon sa Koto Balabutan, Maragatan, sang Signal, Sandiwa, Easy Aksyon Radio Bacolod. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Lunes, Tubtob, Sabado, Action Reports Afternoon Edition. Mga balita lokal, national, international. Ano man kasahi isang balita basta makaapekto sa atuntaran. Mabatian din sa inyo sa nga palatunturan. Yari kita sa pizza 24 na sa bulan sang September 2020. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Hidoboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong mga nagabalik nga so nga balita, una kita mga kaaksyon sa ato sa balita lokal. Aksyon sa radyo. Exclusive. Action Radio Exclusive sa naman ka-alkalde sa Negros Occidental. Nagpositibo man sa COVID-19. Una sa balita. Una sa aksyon. Masubo-subo man nga balita para sa mga taga-Banwa sang Pontevedra, Negros Occidental. Bago di saman sa Ginigo, sining pinasahe nga pandemya ang alkalde sang Banwa. Mayor Jose Maria Alonso una nga nagpa-swab test kahapon. Pagkaina sang aga nagwa ang resulta positibo. Una sa balita. Una sa aksyon. Subong nga hapon ang Vice Mayor sang Banwa, Jimmy Gavan. Na istorya naton makaaksyon kagapagi sa iya na kumpormar ining balita. Si Gavan nagsiring nga wala man sang simptomas sa ginabat sa alkalde. Nagsige pa gani ang serbisyo sini sa mga pamulyo sang Pontevedra. Pero subong nga nagpositibo, medyo may mga limitasyon anay ang hulag sa mga tao, labi na sa munisipyo. Ang contact tracing, ginpatigayo na kainas ang aga, silingon kilala isa-isa kung kaday sino ang ulihing nga nakasugilanon sa alkalde, labi na dara sa may munisipyo. Kag sa Lunes siling ni Vice Mayor Gavan, may araman sang pagkuha sang swab test nga patigayonon sa siri nga mga persona. Una sa balita. Una sa aksyon. Si Alonso ay kaduwa ng mayor dari sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Sang bulan sa Agosto, nagligad nga lamang nga bulan kung inyo madunuman. Inigo man sang COVID-19 si Ibi Magalona Mayor Marvin Malacon. Agdi subong nagapati kitang luwas naman sa anuman nga peligro. Ang pagsaysay ni Vice Mayor Jimmy Gavan sa ato sa nga interview, dugay-dugay pamatian. Una sa balita. Una sa aksyon. Pontevedra, Negros Occidental. Nawagon tagit na Negros Occidental nga aman. May Pontevedra man ito sa kapismo. Kamo sa mga palariho lugar. Porte, Pontevedra, Negros Occidental. Ano pa kinibas sa nga balita sa ato sa nga pagpangalagad?
Mga opisyalis sang vendor sa tatlo ka madalagko nga mga merkado liwat. Ginsapol sa lokal nga panguluhan sa Bacolod sining nga hapon angot sa plano nga mandatory swab test. Ang tinaga nga mandatory bot silingon sa ayaw at sa gusto. Sigihon gid. Pa-swab test gidapat kay man mandatory. Malinaton basi una pa lang tatlo ka mga merkado nga dalagko. Basi kung sunod nga adlaw inuso man bla. Kapag pa-swab test naman sa mga merkado sa kabaranggayan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganyan ba sa nga balita mga kaaksyon sa bahin sang lokal? Makakilibot kag makailinit. Piraw-piraw kag ipatigpat sang suga. Na-eksperyensyahan sang Bacolod noon kaina sang aga. Tub-tub nga ang iban ginuraab gid. Matapos madula ang power sa lipot nga sugilanon nag-brown out. Gani taran nga mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative o kon Sendeco. Alin sa Bacolod Talisay sila'y bago morsya nakibot ang agtang nagkurinot. Una sa balita, una sa aksyon. Mga nag-aobra sa computer at tubang sang computer nagpamuyayaw. Mayara sa nagpunag-punag pagani. Bangod wala ma-save ang inasigi na obra. Sa mga nagaluto labi na sa mga nagatig ang kaina sa rice cooker. Nagpamuyayaw na. Nagpanglampos pa. Ang Seneco nagpabaloman sa gariyon sa publiko. Seneco Power Advisory alas 10 kaina sa aga. Nagasugod ang power interruption kag fluctuation. Amo gali ito nag-fluctuate sa anay. Kung ito gali kinang tingala ko man nga dalom sa computer kung ga sa unhan sa Batman mo nagali ito madula nagali ang power. Ang rason sa niyang maka-aksyon bangod sa ginatawag abnormality sa National Grid Corporation of the Philippines sa munang NGCP transmission lines sa Western Visayas. Kung ako sang coverage ba? Ginusisa na sang NGCP kung ano gid ang ginhalinan mga apektado nga lugar tanan nga coverage area sang Seneco. Sa ulihi nga mensay sang Seneco nagasiling, sorry for the inconvenience. Di gini badula. Sorry for the inconvenience. Moman abala sa mga gina-construct na dalan bla, moman yung basahan naton. Sorry. But silingon, sorry man sa mga sudan nga nagpadanos. Sorry sa mga linoto nga naglagdos. Una sa balita, una sa aksyon. Kung mayara sang brown out nga mga kilibot, may araman nag-anunsyo angon sa isa pa ka power interruption sa Sabado. Ang target kag punteriya sri madamo nga lugar sa sunad sang bago. Ang NGCP nagpabalo nga mahimuon nga preventive maintenance sa ila Kalumanggan San Enrique 69 kV transmission line sa Sabado. Ang apektado ang Seneco Hilangban Substation. Ang oras sang brownout sugod alas 8 sang aga tubto alas 5 sang hapon ay aragoy. Kasakit kag kapait gid batyagon. Sugod alas 8 tubto alas 5 sang hapon. Siyam gid ka oras nga madula ang power nga sa apektado nga lugar. Ang mga lugar hindi ta na maisa-isa kay dabo-dabo. Mga lugar damo nga barangay sa Bago City. Sa mga taga-Bago, preparar ang inyo kaugalingon sa bagatubang sa isa naman ka problema. Siyam ka oras nga kurisong kag kolorinot sang nawong. Kag siyaman ka oras nga hulat kag ugtas. Kabay pang hindi maglapot sa amo sa di kalabigon ang burnout. Kung makayo kag matapos lang sa mas temprano, ang maintenance di na pagulotang siyam ka oras. Ibalik diyon ang power. Agod maulo umpawan man ang pag-antos sa mga tao nga subong kulba sa COVID-19 ang ginabatsyag. May gutom pa nga ginasugata. Kag may ara sang kahadlok nga ginasulay. Dala sining pinasahi
nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, Congressman Arroyo nagamay sa COMELEC ikonsiderar ang pagpospone sang 2022 eleksyon sa mga incumbent sa mga opisyal sang aton sa gobyerno. Wow, daw malawig pang inyo sa papungko daw. 2022 mambaya ang barangay election. Kasi kung malakip man ang barangay election postponement lahaw. Las 5:19 Action Radio Philippine Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Unahon taray hibalon nanong kaimtangan sa ato sa nga syudad sa observation report sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan sa report ngayong hapon, please kabin. Action man matapos nga nakalambiyo ang patulo sa norte kag sur nga bahin sa surad sang Bacolod tingkadtuan naton ang mga outer border checkpoint kag insekyara ang pinakauli nga sitwasyon abi sa ilang dikto tagsa ka mga kaimtangan karon ngapon ilabi na nga peak hours siraan mo ning tiyempo ko sa dinaga sinumbalik wala labot na nagapasulod diri sa surad sa Bacolod nga nagatrabaho dikto naman sa luwas sa Metro Bacolod bisan to makagson ang mga motorista nga nagapasulod pagit sa surad amo ni mga balantayan man basta mag peak hours na gani kaya na makagsuminakitaan kita nga kinanglan gid isekyar sa aton nga mga otoridad ang mga gamit nila kaya na lamang sa mga home quarantine pass ang iladra nga mga dokumento kag iban pa. Nakita natin nga mas ikusito nga pagsekyar, mas gibutangan nila sa sistema, maging plastar sila dira nga mga baral agod ma-maintenar nga dapat nakalinya kag hindi nakalusot ang sinuman nga mga salakihan nga pasulod sa sunod sa Bacolod nga wala nag-agi sa nagkakaigo nga pagsekyar. Labi sa rin nato nga nagitan action mark nga medyo eksido gid ang pag-check nila ang diri sa sur kabahin sang surad. Diri sa may barangay Sumag, dira nga daan kina-check na kag although nga ingid ang pagsekyar ka mga otoridad labi na sa mga kapulisan, pero ang movement ng traffic dira hindi mo sila ka-congested o wala magit action mark nga nagapunsok din sila. Tayo yun ang biyahe sa mga motorista gikan dira mismo sa may barangay sa Sumag. Wala man gani naka-apekto sa kabotgon sa dalaga sa trapiko sa mga pasulod nga salakyan ining pagpahamtang sa terminal o kompladahan sang bus kag mga pasahero nga jeepney da mismo sa gwa sang border checkpoint nga ginapatigayon sa motoridad sa may barangay Sumag. Kung dire-diretso mag-aksyon diri mabatsagan ang moderate to heavy nga traffic situation kung approaching na ikaw sa may inner checkpoint nga nahamtang sa ginsang ansandala na Araneta Alihis kay drama ka aksyon kung nga magkitag may duwa ka linya nga ginparteneser para sa four-wheel vehicle. Amo ni mga aksyon ang duwa dala na tunga nga baral. Ang pinakakilid dira nga alagyan or rather ang gamay dira nga way nga gina-alat sa mga kapulisan para din sa mga motorsiklo. Single nga motor gagasanay man o kung ikaw na nag-aisahanon nga nagabiyahe sa motorsiklo hindi magkasubo kay paglabay mo dira i-check ka ng gyapon. Wala sila nagapili kung sino i-check nila, no? Ginalantaw nila kung may home quarantine pass ka, may certificate of employment ka, o kung company ID, ngay mo dala makakakso na panugutan kanila nga makabiyahe. Pero the rest naman yati, ara mang gyapon. Kung silingon, sa kada mga inoras, so teso na nila ginaobra, kung makita nila kung nagalabay ka mo sa may Alihis sa Araneta Makakson, nagabukat na ang traffic, hindi na isa-isa gid-check. Especially kung may mga upod ka mo sa sulod sa salakyan, hindi pwede nga kung ikaw lang mahiting iban mong upod wala. So ginapadire-diretso, gina-check nila, and then that's the time na nialaw nila nga makadiretso na Makakson. Pero sa gihapon, kung malapit dira ang check-up point, sa intersection point man mismo, sa ginsang Ansandalan, Alihis sa Araneta, may traffic enforcer gid, nga mo na nagamando sa dalaga sa trapiko. There is a bisa na ka moderate heavy traffic situation sa mga mismong lugar ara magyapon ang sistema kung trapiko ang atong pagabadaan mga kakson. Halin kita sa may area sa Alihis na usoy na ito nakabuhusan na dalan Araneta ang patrol karon ari na kami sa may malapit mismo sa may downtown area. Karon nga po magkabig lamang diri ka light to moderate ang traffic situation. Wala na kita may makita nga pasahero nga diri naga-standby sa tubang sang daan nga City Hall diri sa magkilid sa sidewalk rather sa downtown area. Ato nang tanan mga kakson sa may Plaza Publica kaysa palibot sa Plaza Publica drama na hamtang ini nga point of origin sa mga depasay nga jeepney nga nagatanyag sa libre sakay. Sini mga takong alas 13:30 pa lang sa hapon na matamat na nga nagalaba ang pila sa mga pasahero nga nagaulat sa mga depasahay nga jeepney o kung nga mag-akomodar sa ila agon nagbiyahe papauli sila mantag sa kamang lugar. Ang abiso naton dira kung ikaw abi nagasakay sining libre sakay mas maayo ka magbitbit na lang sampayong nimo kay may mga instances kung kay
siya nga may mga areas nga kung sa ringin pamtang ilang apradahan nga wala action march sa ginatawag nga handong kung wala abib na ato para makapulupunggo sila or makatinir sila kang makapadugay gid hulat. Pero puro pasensya lang, alam mo na unang pasensya especially kung nagaulat ka mo drama mismo sa among mga lugar action march. Sa piyak nga bahin, kundri ang sa area naman sa Lacson mga ka-aksyon. Like for example, diri sa may Galo going dito sa Burgos Lacson. Sili nga po, like to moderate man ang traffic situation. Pero for the whole Bacolod City mga ka-aksyon, ang circumference sa road rin nato nakitaan nga damo gid man ang mga salakyan nga nagdambiyong sa dalanon. Kay though nga ano na subong hapon truck pa na ang mga lagko nga mga truck dito ka standby sa area mga ka-aksyon sang circumference road, wala gid man sila ginapasugtan ang mga kasulod diri sa mga Metro Bacolod na nag-build up ang traffic kaya may pinaka mga dalanon diri sa syudad nga ongoing ang construction. Kaya abi sa tubang dira sa Bacolod City Government Center may isa kaling nga mga ka-aksyon nga ongoing ang construction. The other one dito naman sa area sang Takuling o kung sa may barangay Takuling sa may Liberty Extension nga duwagin ka lane. That is why nga movement sa mga salakyan tirin-tirin kiti one lane lang ang malabyan gikan o kung padulong man sa magkatuhay kadireksyon aksyon na Mar. Karon nga po, karami sa natong panyempo, mabulubugnaw ang panahon sa palibot sang syudad pero wala gid man no do pati mga pag-ulan abi hopefully nga magtayo yun sa gyapon ang kaangay man nga panahon. Mga ka-aksyon ni dalagan sa trapiko sa gyapon bugos man dulong sa inyo. So karami ginihigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ato pagabala wala sa giban pa ato ginendorso isa gidama mga ka-aksyon Dr. Alfred Clean Coffee isa ka produkto nga nag-agi gid sa pagtananaw sa ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulit sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Cellphone Plus Gold. Okay, las 5:26 diri kita sa first batch sang ato sa nga mga gaboritor sa live stream. Alex Fuentes, good afternoon sa imo action na Sir Mar. Happy Thursday sa imo. Be safe. God bless. Salamat Alex Fuentes. Arama si Kai Ruz Flaky. Good PM lang sa tanan. Wayne Tabohara Maranyon. Maayong hapon action Mar. Watching from Tangob. Akon ka barangay. No? Wayne Tabohara Maranyon. JR Mainit Region. Approve. Rodita Trinidad Cruzit. Maayong hapon mga ka-action. Okay. Si Yvonne Boyser, good evening action Sir Marlon Dan sharing God bless us all. Emi Esmeralda Dolido, good afternoon action Marlon, mayong hapon sa tatay ko Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid, watching from Hong Kong. Rodita Trinidad Cruzit, watching kagamonitor sa radio from La Carlota. Christopher Corsiga Masmela, good PM action Marlon. Si Adriel Boo, time is running. Repent your sins to our God, Father Jesus Christ, and He will save you and heal you and restore you. Amal ni Adriel Boo. Lelibeth Malaka Pabilio, Action Marlon, I'm watching live. Tamyaw ko lang Elizabeth M. Gamala. Si Don de Blanca, mayong hapon, Romville Sinyaro sa Hingko. Good day, Max Marlon, yung tamyaw sa akon sa nga bata si Rabi Isaiah Jules sang Borsia. Si Love Liga Pasunting, mayong hapon, Amalia. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon, Max Marlon, monitor lang ko din sa Riyadh, Saudi Arabia. Keep safe and God bless. Thank you. Si Andrew Wanites, good afternoon. Mary Jane Mendoza, good PM, Max Marlon. Zen Cabales, good PM. Zet Aluna, Naximar, good afternoon. Evelyn Hipumuseno, mayong hapon Naximarlon. Marilyn Abarte, good PM watching from Nato, Suligin, La Castillana. Jocelyn Libuon Dispoho, good afternoon Naximarlon. Marilyn Abarte, good PM Naximarlon. Mary Jane Mendoza, Ili Escalera Ramon. God bless, kamonitor good kami ni Mrs. ko, Charity Dris 11th, Lacson Street. Si Benji Dios, good afternoon mga ka-aksyon. 5-29.
pagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sansan ang mga kaintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na magasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa tao Bro, kanami ang feelings. ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, 5:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang mayor sa isa ka banwa o kon syudad or mga opisyal nato sa gobyerno pakabig ba rin mag-aksyon nga mga frontliners man sa COVID-19 nga campaign subong sang tanan-tanan nga mga tao. No, hindi malayo nga mabutang sila sa risgo, no? Kay man kung alkalde ka sang banwa or syudad, automatic ikaw chairman mo sang inyo sa nga local Interagency Task Force o kon IATF, no? Ti subong sako-sako mga opisyal nato sa gobyerno kada adlaw naga-meeting, no? Ginasapol, naga-update kung anong sitwasyon sa ila sa nga lugar kaso sang COVID-19. Ti diri sa Negros Occidental mga ka-aksyon, may ara sang ikaduwa ng mayor nga ginigo sang COVID-19. Kadumdum kamo sa bulan sang Agosto, si EB Mangaluna Mayor Marvin Malacon, pagpaswab, ang resulta positive. Subong nga adlaw mag-aksyon, Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso nagpaswab ini sa kahapon, kag kaina sang aga nagwa ang resulta nga nag-positive man siya mag-aksyon. Ti kon alkalde ka, mayor ka, alang-alang ka man nga di mag-istorya sa mga pumuluyo sang imo sa nga banwa kay ikaw ang may pinakadako nga papel, no? Sa kunano ang desisyon nga himuon para nga mapaganhagan kung matapna sa dalayon ining COVID-19. Sa mga taga-banwa sang Pontevedra, way makapusarapat ka malak-anda kay okay mala sitwasyon sa inyo sa nga alkalde, galing ka mati amo ni positive ang resulta sa swab test nga ginkuha sa iya kahapon. Subong nga hapon na interview naton ang Vice Mayor sang Pontevedra, si Jimmy Gavan, no? Kage man ni Action Oliver si Jimmy Gavan sa una sa piyak nga stasyonan, di ba? Parehas ba ni sa inyo nga teknisyan? Ti subong Vice Mayor siya sang banwa sang Pontevedra, no? Si Vice Mayor Jimmy Gavan, siya ni ang nagkumpirmar sa balita sa ato sa interview subong hapon. Nakaistoryahan na yung pasalaganin ni Mayor, nagligad lang yung Lunes, kay Vice Mayor Jimmy Gavan, puruti, hambalya layo ay man kami Action Marlon na, way magani maglabot, 10 minutos istoryahan na namon. Pero sa munisipyo, siyempre alkalde, kadamo sang naistorya si Mayor. May contact tracing na, ngagin pati gayon sa mga adlaw, kag sa Lunes, hambal ni Vice Mayor Gavan, kuhaan man sang swab. Yan to mga naka-direct contact ni Mayor Jose Maria Alonso. Yari si Vice Mayor Jimmy Gavan sa ato sa nga exclusive nga interview kay nasang hapon na. Aksyon Radio! Amo pa na kanina kung siya din siya na nobras ang COVID. Kagapon mo lang siya ng kuan pa swab test. So kay na lang siya ang result. Nagtawagan na kami nga nag-positive, no? So, subong, tingin mo sang Pontevedra COVID Task Force Day, sa amon din nga mga health kag sa diarin, ka-contact tracing sila subong. Daw, as of now, daw may ara na sila, bala daw schedule for swab test sa Monday mo. Daw lagi ko kaya wag kami kastorya ni Mayor before sina, no, kung ano nga nagpa-swab siya. Base konti, kaya lang guruman desisyon. Kaya mo na nga ang result ng positive, no?
ang background kung anong nag-decide siya nga magpaswab daw wala pa COVID idea. So mga na confirm lang nga tiara naman na post man nila da confirm nga nag-positive siya. Kay nasingaga na nag-abot kay kagapon siya nagpa-swab test tapos kay na singagara ng result. Nagtabanay kami gani nga positive. So starting kay na so nagsugod ng contact tracing sa mga department namon directly. Previously may mga meetings mga ginimo mo upod man kay Mayor. Kami naka-meet man kami ni Mayor last Monday lang. Pero daw wala gani mga 10 minutes bala. Daw kadali man lang wala man kami nagpanagi kay naging historial uya kadali nga daw tungod kasako man sa pabakulod. So mo na to kalawig to nga mo nga panay mga kalayo ay man kami. So far wala man sa instruction kay ari man lang sa area sa Pontevedra wala man sa Bacolod. Sige man ang iyang pana dito tinay mga protocols nga gina-follow nga mga pati sa health protocols nga sige man gyapon iya nga function wala man sa advice ko na no. So sige man ang operasyon daw wala man kay tibagol man kuto ka na nagalento sa ina may programa yan naman kami gani sa bala sa DSWD ng financial assistance sa DSWD. So may mga 96 kami nga beneficiaries diri sa 20 barangays may mga 26 to ato okay man daw. So now normal man ang function pa kay daw ongoing pang contact tracing daw wala pa gid mga final ko na no. Aksyon Radyo Exclusive. Ang Vice Mayor sang Pontevedra sa isa nga pagkumpirmar sang pagpositibo sa ila sa ding alkalde. So kabay pa mag-ayo sa labing madali nga panahon. No, kung asymptomatic ka, way ka sa nagabatsyag nga symptomas, makaligad sang 14 días kung sa mga health expert ang pahambalon, madula malana kuno ang kagaw sa lawas mo. Depende sa sitwasyon, sa kondisyon sang imo sa nga lawas. So muna ikaduwang alkalde sa Negros Occidental nga nagpositive sa COVID-19, Mayor sa Pontevedra. Sige. Las 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga high blood sa mga diabetic aton masamay kita rekomendar ang panyawan Herbal Capsule. Sa second batch sang ato sa ring pag-acknowledge sa gamanitor sa live stream. Okay, dari kita sa kay Jocelyn di Ilibon Dispoho, Marilyn Abarte, good PM sa Marlon, Mary Jane Mendoza. Okay, na basa tadi kina. Si Bebe Tolentino, good afternoon. Aksyon Radio watching from Barangay Tangob. O si Bebe Tolentino. Tamo sa mga kabarangay ko gamanitor ba? Rose Guevara, hello. Toto Bea Jonathan, salamat. Menda Damin Menda. Good afternoon, Aksomar. Monitor ko dari sa may Kawayan, Negros Occidental. Take care yourself, all Aksomar. Salamat, kid. Ede Rio, mayong hapon Aksomar, watching from Batangas. CS Vega, Angkore, CS Vega. Melvin Peñafiel, good PM Aksomar, watching sa Makati. Eduardo Labayan Jr., get well soon. Mayor Jomar Alonso sa Pontevedra. Good eve, Action Bacolod. Watching live sa Doña Juliana. LV Bordomeo Caparos, good afternoon. Monitor lang kami din sa May Tuboso. God bless. Salamat, kid. Iban, balikan, taraman, tugay-tugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligay,
inspirasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Alis ang natipon nga balita with Action Jan Diaz. Action Jan, sa report nga balik, please come in. Action Mar 12 tanan ka mga barangay diri sa may syudad sa Bacolod ang nag-submit sa ilang requirements agud nga mag-apply para sa drug league barangay mismo Action Mar. Kay kumuna talala na ang deliberasyon sa Regional Oversight Committee sa panabuton nga Oktubre 9, 2020 kay gining pratika yunon diri man mismo sa may syudad sa Bacolod Action Mar. Kusarin ginalauman man nga magatambong ang mga regional directors sa apat ka mga units nga mali nagakompose sa ining Regional Oversight Committee Action Mar. Asunod diri kay Philippine Drug Enforcement Agency Confederia Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang 12 ka mga barangay nga nag-submit sa ilang requirements kag intention to apply for drug lead barangay amo ang barangay 11, barangay 13, 22, 25, 32, 34, 36, 39, 41, barangay
Dagsa, Barangay Granada kag Barangay Panocoy. So di kay Gomez may kabudlayan gini no ang nga makapasar sa Jagpig Barangay ining mga nag-apply nga mga barangay action mo according sa iya kay bangod nga sa ilang nga pinakauling impormasyon kag investigasyon iki patagayon sila pagpadulo sa tagsa ka mga barangay may nahibaluan o may document sila nga may ara barangay nga nag-submit nga madamo pa sa mga drug surrendering nga wala naka-enroll sa ginatawag community-based drug rehabilitation program. Nga isa sa mga requirements ng PDEA agud nga mahambal nila abi nga drug cleared na ang isa ka lugar. Sa pagpagit sini, tinanglan action mark coordinator kay Gomez ang 4 ka mga yes o kung 4 ka mga approval gikan sa mga units nga nag-compose sa Regional Oversight Committee. Amo ni ang Philippine National Police o kung mga kapulisan nga magatiglawas diri ito ay Regional Director sa nga PRO6 araman dapat ang DILG nga approval o kung ka Department of the Interior and Local Government kag of course arang iya kang Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA kag nagkalakip man action mark iya naman ka Department of Health o kung DOH. So nagpaglaom diri si Gomez nga bisan pa kung anong resulta sa maabot nga Oktubre 9 di maparindugan sa mga mahimo madeklarar nga Drug Creek Barangay ang ila naman nga ngalan o label agud nga mapabilin nga dapat hilway sa illegal nga droga ang ila mismo ang komunidad. Yari si Mr. Nicolas Gomez ang head ng PDEA Negros Occidental. Ang sa Bacolod, sa mga kandidat barangay sa Bacolod, hindi kita sigurado kung sa trace na submit express na intention na mapatang yun sa yung barangay 11, barangay 13, barangay 22, barangay 25, barangay 32, barangay 34, barangay 36, barangay 39, barangay 41, barangay Teresa, barangay Canada, barangay Panocoy, 12 barangay Strasbourg, barangay ng malaking kultura. Hindi yung barangay na si abot sa yan itong ginagawa sa deliberation at hopefully ay nagtawag na mga pagkakas ng deliberation yung kalusot sa dito sa ang sumanapatihan si PDEA Negros Head Mr. Nicolas Gomez. Balik nagikan sa patrol at kalibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas betul na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Para naman sa mga nagka-problema sa LSN. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sa
adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man. Kay otso na kay LV Bordomeo Caparos. Good afternoon. Monitor lang kami din sa may Tubuso. Araman si Giovanni Duhinog, monitor from Calong-Calong Airport. Vivencio Salcedo sa Mansilingan. Nathaniel Hinko. Watch lang kami di Action Mar. Always kami ka monitor. Happy listening lang. Kay JT Boss Archie Garachico. Ang sa amos na di mabuot nga Migo Fermil Calzado. Stay safe lang ka mo da Action Mar. Salamat. Jenny Solgon, good afternoon. Manjo Arnejo Araman, nagka-monitor. Action reports after Edison, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Iban nga balita way tamalubutan tutok sa Action Farming Line las 7 tubto alas 9 sang gabi with Action na Brian Morden. Ako naman Action na Marlon Henovaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila,